Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, Magadulong sa inyo sang mga nagapanguna nga balita lokal, national, international, sports, kag entertainment. Aksyon! Balita Evening Edition. Kag karon ang inyo news team. Una sa balita, una sa aksyon. Mayong gabi Metro Bacolod, mayong gabi kabagusan nga Western Visayas. Welcome sa pagpangalagat sa Aksyon Balita Evening Edition. Karon nga adlaw Sabado, Enero 15, tuig 2022. Makitan kita live sa among official Facebook page kag sa YouTube channel ang Aksyon Radio Bacolod kag mabatian pag sa www.actionradiobacolod.com.ph. Ang inyong tagbalita, Aksyon and Defensor. Kakaroon sa atong mga headliners, una sa mga balita lokal, na konsensya. Sospetsado sa pagbuno patay, nagsungka sa otoridad. Apilasyon nga pagkakasang RT-PCR requirement, suportado sa isa ka konsihal. Sa mga nagapanguna nga balita national, panibago nga big time price hike sa petrolyo, ipatuman masunod nga simana. Learning Recovery Program ginatun-an sang DepEd. Una sa balita, una sa aksyon. Aksyon Radio Philippine Standard Time, alas 6:12. Detalye sa nga aton mga nagapanguna nga balita lokal pagkatapos lamang sa mga ini.
Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usas ng gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyarin tila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa inyong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayaras mga online meetings, advance sa ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumatit sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Daughter Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Account ko ni ang imo account, imo responsibilidad. Account ko ni bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account ko ni bangod man sini mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account ko ni kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account ko ni kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account ko ni batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon, mangin modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account ko ni isa ka online campaign sang Aksyon Radio Bacolod. Okay everyone, ako balik si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong is 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon iyang ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pagpakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat Aksyon na Radyo Bacolod kag Sa balita, una sa aksyon. Aksyon Radyo Philippine Standard Time alas 6:18. Antes man ang detalye sa aton mga balita lokal. Uhaw nanay naton ang report angot sa resulta man sa ginpatigayon nga eleksyon sang NPC diri sa syudad sang Bacolod. Upod daton si Action Dale Salazar sa Patrol. Action Dale. Action again deklarado sang Comelec kinagdaog bilang bagong NTC President si Boy Shocon no sang RPN DYKB nga may 48 votes compare kay Action na boso sang DYEZ nga may 40 votes. Action sa pagka-Vice President sang NTC si Sir Ray Shason 63 votes. Action wala ini siya sang kasumpong so automatic winner. Sa pagka-secretary, daog dari si Adrian Nemes ang Sunstar Bacolod News nga may 47 votes, samtang si Raquel Gariando
ang may 34 votes aksyonan. So Sir Adrian Mesdari ang nagdaog bilang secretary. Sa pagka-auditor aksyonan kag treasurer, wala inisang kontra, automatic sure winner si Hansboy Sestina kag si Tita Elsie Holingan nga may 57 votes si Sir Hansboy kag 54 votes naman si Elsie Holingan. Sa pagka-board of directors, sa lima ka mga nagpapili, may reduction na nagdaog si Sir Chito Berhit nga may 53 votes, si Brian Morden 58 votes, si Manny Canto nga may 52 votes, kag si Sir John Gaton nga may 58 votes. No? Si Dominic Banyag aksyonan, wala ini siya nakasunod, no? Matapos nga apat kidamang ang makamalakip, no? Sa top 4 sang board of directors. So far aksyonan amo ni ang resulta, no, sang tuigan nga eleksyon sang Negros Press Club. Later sa action sa firing line, mamatian rin natin ang speech, no, kag palayagman sang incoming President Sir Boy Shocon. Matapos siya nga nagatagin sang malipot nga speech, matapos siya nga proclaim sang COMELEC. Balita gikan sa patrol ang ka-action niyo. Action David Saladama, ka-action sa rin kaman sa Pinasa. Labutan ka sa ngaon balita kaluserbisyo. Sama-sama tayo Pilipino. Una sa balita, una sa action. Sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Action Radio Philippine Standard Time, alas 6:20. Panginbulahan sa tanan nga napilian para iya sa panibag-o naman nga set sa mga opisyal sang NPC. Kagkaroon sa detalye sa aton mga nagapanguna nga balita lokal. Voluntaryo nga nagsungka sa otoridad ang 21 anyos nga lalaki matapos nakonsensya sa ginhimo nga pagbuno nga nagresulta sa kamatayon sang iya kaupod sa inom sa Purok Malipayon, Barangay Damutan, Banwa sang Hinubaan. Ang nagsungka ginkilala sa kay Virgilio Toreno, kag ginkilala naman ang napatay sa kay Rogelio Rebles. Suno kay Police Major Clifford Batadhay ang hepe sa Hinubaan PNP, las 3 sang hapon sa tong Enero 8. Upod pa uli sanday Toreno kag Rebles. Halin sa ilimnan, apang naglalisay nga ginhalinan sa pagkaimpito sang sospetsado, rason nga nahimo sini ang krimen. Sa panaysayon ni Toreno, gindala sini sa sapa nga napalibutan sa mga kahoy ang patay nga lawas ni Rebles kag nagpauli siya nga pareho lamang nga wala sang may natabo. Dugang panibatadhay, nagsungka si Toreno matapos na konsensya ini kag pressure man sang iya mga kaingod balay nga makapila ka beses nga ginpamangkot o kuna magpamangkot sa iya tungod ini ang ulihin nakita nga kaupod antes ginreport nga nadula. Mismo si Toreno amo ang nagtudlo sa lugar nga iya ginbutangan sa lawas ni Rebles. Sa dugang pa nga balita lokal, ginbawian sang kabuhi sa hospital ang isa ka senior citizen matapos nga nabungguan sang taxi sa Dalan Lacson, Barangay Bata, Syudad sang Bacolod, las 5:30 sang kaagahon sang adlaw sang Biyernes. Ang biktima ginkilala sa kay Susana Francos, 34 anyos, residente sang Barangay 3, Syudad sang Silay. Suno kay Police Staff Sergeant Richard Di Maala ang traffic investigator sa Police Station 3, nagpanaog ang biktima sa jeep halin sa Syudad sang Silay kag nagtabok sa pedestrian lane sang nabungguan sang taxi halin sa sur padulong norte nga direksyon. Ginkilala naman ang driver sang taxi nga si Mario Mateo, 60 anyos kag residente sang Zone 4A, Syudad sang Talisay. Ginpahayag ni Di Maala ang biktima iya pa na istorya sa lugar sang insidente nga kuntani magpa-booster shot pero ini ang ginbawian sang kabuhi las 8:43 sang aga sa isa ka pribado nga hospital. Suno kay Di Maala, gin-release ang sospetsado matapos nga wala sang kaso nga napasaka batok sa iya tungod man nga naglaps ang 18 oras nga reglementary period. Nagahulat ang Police Station 3 sa desisyon sang pamilya sa biktima kung may areglohanay nga matabo o kung magapasaka sang kaso. Sa katapusan nga balita lokal, nagapati si Councilor Renesito Novero nga rasonable man ang apelasyon sa mga negosyante angod sa RT-PCR test nga travel requirement apang ini nga bagay ang nagakinahanglan pa sa nagakaigo nga pagtuon. Suno kay Novero, luyag man sini nga mapadayon ng paghulag sa ekonomiya ilabi na nga pareho man ang alert level status sa syudad sa Bacolod kag Iloilo.
apang mas labing maayo nga ini ang mag-aagi sa nagakaigo nga proseso para sa pagbalay sa nagakaigo nga mga safety measures. Dugang paninubero, mas labing maayo kun magpatigayon sa nagakaigo nga pagsinapol ang hanay sa mga negosyante kaupod sa EOC antes man magdihon sang desisyon. Una sa balita, una sa aksyon. Action Radio Philippine Standard Time, alas 6:24. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyari tila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong nga trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong nga trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong mga time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mga pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance sa ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa iba nga network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kon magpumati sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kon sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Account Tuni. Ang imo account, imo responsibilidad. Account Tuni. Bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account Tuni. Bangod man sini, mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account Tuni. Kung maisog ka nga netizen, magpakita ka.
Account ko ni. Kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account ko ni. Batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon. Mangin modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account ko ni. Isa ka online campaign sang Aksyon Radyo Bacolod. Okay, everyone. Ako balik si Ann Defensor of Action Radyo Bacolod. Kag subong is 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon iyang ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat Aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sininga henerasyon kag syempre nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Action Radio kag mas nga na-improve ang akon kaugalingon. Happy anniversary Action na Radyo Bacolod. Una sa balita, una sa Action, sa Bacolod Action Radio. Ako gali si Enrique Polgar diri sa Technical Department sa Action Radio. 28 years na ko di sa Action Radio. Kami diri mag-duty diri sa control sa technical. Mag-assist sa anchorman, troubleshooting, incoming calls. Okay. Gito ni diya kay daw daw lutod, mag-abyan, ganinsindihan. Life Extension Vitamin D3. Kagkaroon sa detalye sa ngaton mga nagapanguna nga balita nasyonal. Liwat nga magapatuman sang saka sa presyo sang gatong sa masunod nga semana ang mga kompanya sang langis. Sa kalkulasyon sang pila ka kompanya, ginapaabot nga magasaka ang presyo sa gasolina sang 90 sentimos tubtob piso sa kada litro. Piso naman kag 75 sentimos tubtob piso kag 85 sentimos sa kada litro sang diesel, kag 2 ka pesos kag 10 sentimos tubtob 2 ka pesos tubtob 20 sentimos sa kada litro sang kerosene. Sa monitoring report sa Department of Energy, ang cost adjustment sa nakaligad nga 2 ka semana ang yara sa 2 ka pesos kag 60 sentimos sa kada litro sang gasolina, 3 pesos kag 50 sentimos naman sa kada litro sang diesel, kag 2 ka pesos kag 75 sentimos naman sa kada litro sang kerosene. Sa kadapusan nga balita nasyonal, ginatunan sa karon sa Department of Education o DepEd ang pagdihon sang Learning Recovery Program tungod nga wala sang in-person classes bangon man sa COVID-19 pandemic. Sa kay DepEd Under Secretary ni Pomoceno Malaluan, kinahanglanon ang Learning Recovery Program agud nga makatibawas sa learning loss tungod sa hangkat nga nadulot sang health crisis. Apang ginpahayag ni Malaluan nga sa piyak nga may learning losses, may realisasyon naman sa diin ang ginikanan kag guardians ang may dako nga papel sa edukasyon sa mga kabataan.
Una sa balita, una sa aksyon. Action Radio Philippine Standard Time alas 6:33. Kag inyugin pamatian ang kabugusan nga detalye sa aton mga natipon nga mga balita. Diri lamang sa Action Balita Evening Edition karon nga adlaw Sabado, Enero 15, 2022. Ang inyong tagbalita, Aksyon ang Defensor. Mga ka-aksyon, sa rin ka man sa Pinas, labuton ka sa amon balita, kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Show Publico. Action Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Action